Visayas nadugangan sa panibago nga 17 ka mga positibo nga kaso sa COVID-19. Sa balita nasyonal, Hontiveros may panumdum kay Roque na nungkod sa pagpanginbulahan sa publiko matapos wala makalambot sa 40,000 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa katapusan ng adlaw sa Hunyo. Opisyal sa Philippine Army gintawag nga murder kag hindi misencounter insidente sa diin ginkapatay sang 4 ka mga soldado. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na kaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ginapaabot nga mag-ooperate na sa palabuton nga Hulyo 7 ang biolaboratory sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa siyudad sa Bacolod nga mag-akomodar sa mga swab test sa mga pasyente sa siyudad kag Negros Occidental.
Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga sarang nga magatest ang biolaboratory sang 200-300 ka mga specimen kada adlaw. Suno pa kay Ang, maayo ini nga development tungod mangin mahapos na kag malasig nga magapagawa sang resulta sa mga test tungod hindi na maghulat sang 3 kon malawig pa nga mga inadlaw. Duha man ni ang syudad sa Bacolod mahimo naman nga magapatigayon sang expanded mass testing tungod may available na nga laboratorio. Ginpasiguro ni Ang nga kompleto ang syudad sa tanan nga kinahanglanon para sa swab test, partikular na sang test kits. Sa madumduman nga ang syudad sa Bacolod ang nagapain sang 20 milyones pesos para sa pagpatukod sa sining biolaboratory. Nadugangan sang 17 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa ginpagawa nga datos sa Department of Health Western Visayas, 5 ang Bacolodnon kag 2 ang Negrosanon. Ang 17 ka kaso sa COVID-19 ang ginalakipan sa 2 ka repatriated OFWs, locally stranded individuals kag authorized personnel outside residence o kon APOR. Samtang anom ang panibagong recovery sa Western Visayas nga ginalakipan sang 3 ka Negrosanon, 2 ka taga-probinsya sang Iloilo kag isa sa syudad sang Bacolod. Ang Western Visayas ang may kabugusan nga 324 ka kaso sa COVID-19 sa diin, 181 ang aktibo, 132 ang naka-recover kag 11 ang nagkalamatay. Ginpirmahan na ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Executive Order number 20-28 nga nagapalawig tubtub Hulyo 15 sang Modified General Community Quarantine sa probinsya. Sa duha ka pahina ang Executive Order, ginasaad nga epektibo ang extension tubtub 11:59 sang gabi sa Hulyo 15. Magapabili ng tanan nga health protocol sa probinsya nga ginpatuman halin Hunyo 1 tubtub 30. Ini na ikaduha ka beses nga ginpalawig ang Modified General Community Quarantine sa Negros Occidental. Wala naman sang pulis gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo ang ginpadala sa probinsya sang Cebu. Suno kay Nokpo spokesperson Police Major Edison Garcia, ang tanan nga ginpadala sa Cebu ang ginkuha sa Police Regional Office o kon PRO6 apang wala sang may nalakip nga sa Nokpo. Dugang pa ni Garcia para wala na sang dako nga balasa sang tawo, ginpakamaayo nga wala ginkuhaan ang Nokpo. Nibaloan masobra 50 ka pulis gikan sa PRO6 ang ginpadala sa Cebu agud magbulig sa pagpatuman sang katawhayan sa padayon nga Enhanced Community Quarantine o kon ECQ bangod sa COVID-19 na pandemic. Nagapabilin ang border control sa duha ka probinsya sa isla sang Negros. So, kay Nokpo spokesperson Police Major Edison Garcia, tubtob nga pa sa quarantine community mode ang probinsya, hindi pagdulaon ang border control. Dugang pa ni Garcia, isaman sa depensa sa probinsya ini bagod makabig nga high risk ang Negros Oriental. Hindi naman tuman ka istrikto ang mga otoridad, apang ginpasiguro lang nga wala sang may makasulod sa probinsya nga may sintomas sang COVID-19. Sa iban nga balita, lokal na kuryente kag napatay ang isa ka mangunguma sa kilometrahe 110 Barangay Dangkalan, Banwas ang Ilog, Lunes sang hapon. Ang biktima ang ginkilala kay Marlon Requiso, 32 anyos, nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Ilog PNP, si Requiso ang nakuryente samtang yara sa ila talamnan sang humayan. Giningagaw nga madala sa Lorenzo Dizalco District Hospital dito sa syudad sang Kabankalan apang gindeklarar nga patay. Ginausisa pa kung paano na kuryente ang napatay. Samtang patay naman ang isa ka persona matapos ginlabo sang iya mismo magulang sa sitio Bulwang, Barangay Biao, Banwasang Binalbagan sa tung Lunes sang aga. Ang biktima ang ginkilala kay Waling Martinez, 26 anyos, samtang ang magulang ginkilala naman kay Armando Martinez, 43 anyos, tanan pumuluyo sa amuan nga lugar. Suno kay Police Major Fernando Sumblingo, ang hepe sa Binalbagan PNP, naakig ang magulang kay ginlumsan kag ginpatay sang manghod ang ila ginasagod nga baboy. Dugang pa ni Sumblingo, ginpalayag sa pamilya nga may dutay nga diferensya sa una-una ang biktima nga bisan ang iya amay ang iyas ning ginabatuan. Narakpa naman ang magulang kag ginahulat pa sa otoridad kung magapasakas ang kaso ang pamilya batok sa iya.
Patay na sang nasapuan ang 24 anyos nga lalaki sa Purok Orchids, Barangay San Miguel, siyudad sang La Carlota, Lunes sang aga. Sa investigasyon sang La Carlota PNP, ang biktima ang ginkilala kay Hernani Arevalo, nasapuan nga wala sang kabuhi sa katre sa kaduhang nga panalgan sang pulian sang abyan sa iya pamilya nga si Jesus sa Maniego. Ang bangkay sang biktima ay paidalong pa sa post-mortem examination agod may baloan ang gintunaan sang iya kamatayon. Nadakpa naman sa Police Station 4 si Antonio Marinduque, 39 anyos, nga pumuluyo sa barangay Salamangka, Banwasang Tuboso. Si Marinduque ang positibo gintudlo sang testigo nga isa sa apat nga nagbuno kay Jo Marie Descartin nga pumuluyo sang Canlaon Street, Barangay Villamonte, diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod nga Police Corporal Hex Branel Tan, investigador sa Police Station 4, nagadala sang PUJ si Marinduque sang ilang nadakpan. Duwa manitan, ginakuha pa nilang 3 kangalan sang upod ni Marinduque, nga amuman ang nag-upod buno kay Descartin. Droga ang hinalantaw ni Tan nga mga rason sang pagbuno sa biktima. Palayag pa ni Tan, masamig na into sang biktima ang makopdanan niya driver kung transaksyon sang droga ang paghahambalan. Luwas na sa katalagman si Descartin matapos maoperahan sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital. Kaso naman ng frustrated murder ay pasaka bato kay Marinduque upod sa 3 niya kamakopdanan nga lunsay man nga mga drivers. Padayon naman nga ginabulong sa Bacolod Adventist Medical Center si Romel Ibanez, 44 anyos, nga pumuluyo sang Purok Paglaom, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Si Ibanez ang may igo sang lothang sa hita matapos gintiro ni alias Joffrey hapon sang Hunyo 29 sa Purok Violeta, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station 6, nagapungko siya tricycle si Ibanez samtang nagahulat sang pasakero sang gulpi ang gintiro sang suspect. Dugang pa ni Bonilla, makatatlo ka beses ang gintiro sang suspect ang biktima, apang isa lang ang naigo sini. Madasig nga nagpalagi ang suspect sa wala may baloan nga lugar. Ginausisa pa ni Bonilla ang motibo sang krimen. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sang new normal, ang paghalom sa aton ikaing lawas ang aton dapat nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing ka good personal hygiene ang importante gid. So yari ginarekomendar ko gid sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ining Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic, scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap, chemical free kag very mild gid sa aton mga skin mga ka-aksyon. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede mausara as shampoo sa may mga kaspadera, sa may mga punggod, may body odor, kag iban pa nga skin diseases, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ining mangosteen mga ka-aksyon sa dupaman, ginagamit na sang aton mga katigulangan sa nagkalain-laing nga skin diseases. Gani magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mabakal ini sa Wakong stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drug stores malapit sa inyo lugar. Kag para man mapabakod ang aton sining nga immune system, para nga bato kita sa mabalatian, especially ini mga respiratory diseases, mga ubo, sipon, trangkaso, likaw kita sina kay subong daan panahon sa tig-ululan, kag magluwas sina amo na nga mga sintomas ng COVID-19, amo na nga likawan ginaton ining mga respiratory diseases, pareho sang ubo, sipon, trangkaso. Ang aton ginarekomendar sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kabalo bala kamo nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, 100% ini nga himo sa mangosteen. Wala sang preservative, wala sang additives, wala sang extenders, puro kag natural. Kaysa ang ining xanthan nga yara sa ang xanthan compound nga yara sa mangosteen, kung impunan gali nimo sang iban nga mga erba, nagakadula ng iyas ni pagka-epektibo. May ginatawag kitang antagonistic effect ini nga hindi na siya epektibo para sa aton nga lawas. So dapat ang aton nga ginatumar puro kag natural nga himo sa mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule mabakalaton tag 10 ka pesos lang ang kada kapsula. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mabakalaton 18 pesos ang kada tibag. Pwede mo naman timpla sa 1 litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, puno man sang vitamin B complex, ang B1 para sa aton sinireflexes o nerves, ang B6 para sa aton pabakod baga,
likaw kita sa ubo kang B12 para sa aton maayong absorption sang pagkaon o kung sang sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mabutika malapit lang sa inyo lugar. Aksyon! Ontiveros may panundom sa kay Presidential Spokesman Harry Roque. Samtang opisyal sa Philippine Army gintawag nga murder kag hindi misencounter ang insidente sa din napatay ang 4 ka mga soldado dito sa Sulu. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahanumdum ni Senator Risa Hontiveros sa Presidential Spokesperson Harry Roque nga hindi ang University of the Philippines nga nagpasaka sa COVID-19 cases projection ang kontra sa Pilipinas, kundi ang COVID-19. Nagwa ang reaksyon ni Hontiveros matapos ginpanginmulahan ni Roque ang publiko tungod wala nakalambot sa 40,000 ang kaso sa COVID-19 tuhay sa palayag sa UP. Sa nimuluan, ang Pilipinas nakarecord sa kabilugan nga 37,514 ka kaso sa COVID-19 tubtob kahapon Hunyo 30. Suno kay Hontiveros, hindi kadalagan ang masobra 37,000 ka kaso sa COVID-19. 7.3 milyones ka Pinoy nga wala sa trabaho kag kulang sa proteksyon kag suporta mga doktor kag health workers. Nadugangan sa 1,080 ang kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa ginpagwa nga datos sa Department of Health, ang 1,080 ang ginalakipan sa 858 ka mga fresh cases kag 222 ka late cases. Nagsaka naman sa 37,514 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginanunsyo man sa DOH nga may 10,233 ang recovery sa Balatian matapos nadugangan sang 237 ang naka-recover. Samtang 11 naman ang dugang sa napatay rason nga nagdangat na sa 1,266 ang death toll sa Balatian. Na-record naman sa siyudad sa Cebu ang pinakamataas nga COVID-19 cases sa isa ka adlaw nga nagdangat ini sa 353. Bangod sini nagdalambot na sa 5,494 ang kumpirmado nga kaso sang masakit sa siyudad sa Cebu. Suno sa Cebu City Health Department, nagsaka man ang recovery sa syudad sa 2,723 matapos nag-ayo ang dugang nga napulo ka mga pasyente, samtang nagapabilin sa 169 ang ila sining mga nagkalamatay. Sa karon ang Cebu City ang may 2,602 ka mga aktibo nga kaso. Nagapabilin ang Cebu City nga may pinakamadamo nga COVID-19 cases sa pungsod, kag ginasundan sang Quezon City nga may 3,300. Solidarity Trial nga tuyo makadiskubre sang bulong para sa Balatian. Sa report sang presidente sa Kongreso, ang gobyerno ang nag-alokar sang 29.99 milyones pesos para sa one-year project nga kalakip ang 500 ka pasyente sa pungsod. Ang clinical trials nga gina-implementar sa University of the Philippines National Institute of Health tuyo nga madeterminar ang safety kag pagka-epektibo sang posible therapy para sa pagbulong sang COVID-19. Ini ang ginalakipan sang standard care, remdesivir, malaria drug hydroxychloroquine, HIV drugs lopinavir, ritonavir kag kombinasyon sang lopinavir, ritonavir nga may upod sang interferon. Ginpahayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga kinahanglan ni Environment Secretary Roy Cimatu nga magtandem sa local counterpart sa pagpanguna sa pagtapna sa COVID-19 sa siyudad sa Cebu. Sa virtual interview, ginpahayag sang senador nga dapat ang tiglawas nga ipadala ang taga-siyudad sa Cebu man mismo tungod ang mga Cebuano mayara sang pamatasan nga nagadistansya sa mga outsiders. Ginklaro man ni Soto nga wala siya sang isyu kay Cimatu kang ang iya palayag isa kapanugyan lamang. Sa nimuluan ang amay sa senador isaman ka Cebuano, rason nga may ideya ini angot sa pamatasan sang mga taga Cebu. Sa iban nga balita national, gintawag ni Philippine Army Chief Lieutenant General Gilbert Gapay nga murder kag hindi misencounter ang insidente sa Hulu-Sulu. Sa arrival of honors nga ginpatigayon sa 3 sa 4 ka mga soldado nga napatay sang kapulisan, ginpahayag ni Gapay kung mayara sang natabo nga pagbayluhan ay sang lupok, imposible nga wala sang manaigo sa bahin sang kapulisan. Suno kay Gapay, 9 kapulis ang imbulbado sa kamatayon nanday Major Marvin Endamog, Captain Erwin Managilod, Sergeant Eric Velasco kag Corporal Abdal Asula. Dugang panigapay nga magluwas sa motibo, gusto man sang militar may baluan kun nga aginbilin lamang ang lawas sang mga soldado. Ulato naman sang Malacanang ang resulta sa investigasyon sang National Bureau of Investigation sa ginlegar misencounter nga natabo sa Hulu-Sulu.
Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga pareho na nga nagpangayo sa bulig sa NBI, ang PNP kag AFP agud may baluan ang matuod nga natabo. Duwa pa ni Roque nga dapat patas kag hindi siya magpagawa sang pahayag tubtob wala pa natapos ang investigasyon sang NBI. Ginpahayag pa ni Roque nga hotspot ang Hulo sa karon tungod padayon ang mga aktibidad sang terorista nga grupo rason nga mataas ang tensyon sa amo nga lugar. Ginapa-sertipikahan nga urgent ni House Committee on Appropriations Chairman Joey Salceda ang iyag naduso nga House Bill number 5267 o kon Pogo Tax Bill. Suno kay Salceda, kinahanglan nga makayo o kon matadlong sa lagi ang tax regime sa Pogos para makonsiderar bilang tax evasion ang wala pagbayad sang tax liabilities. Dugang pa ni Salceda para man nga matagan sang poder ang gobyerno nga magpagwa sang whole departure orders kag makaimbestigar sa suspected illegal Pogo activities. Angot sini nagpaandam naman si Salceda sa posible pag-ilis sa ngalan sa mga operators sang Pogo para malikawan ang ilang tax liabilities sa gobyerno. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya kag bitamina ara balang mga peka nga wala ginakonsensya. Yari rekomendar ko sa inyo ang Best Cafe 8-in-1 coffee mix mga ka-aksyon. Ini ang Best Cafe mga ka-aksyon, kompleto ini sa anom kakilala nga best medicinal plants kaangin na lamang sang malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass kag ang natural sweetener nga stevia. Proven man nga nagapugong kag nagabulong sa mabalatian kaangay sang hypertension, kidney problem, heart ailment kag madamo pa nga mga balatian. Ang Best Cafe 8-in-1 coffee mix mga ka-aksyon, sugar-free ini nga kag aprobado sang Food and Drug Authority o kon FDA. Mabakal ini sa mga butika kag supermarkets malapit sa inyo lugar. Indong imamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serba, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!